Ginathag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga bisan pinal na gina-review sa gihapon sang Team Uswag ang ila line-up para sa 2028 nga eleksyon. Base sa plano sang grupo, magapare-elect si Mayor Raisa Treñas sa pagka-alkalde. Magapadalaga naman si Councilor Miguel Treñas sa pagka-kongresista. Magapapili naman si Councilor Zedfrey Cabaluna sa pagka-vice-alkalde. Sa interview sang Bombo Radio sa alkalde, iyagin pahayag nga padayon pa ini nga ginadiskusyonan. Sunod sa iya, mahibaluan ang pinal nga line-up sang Team Uswag sa ulihing nga adlaw sang pag-file sang kandidatura para sa 2028 election. Yes, amo na ang amon nga gina-review, no? Like I've said last time sa isa ko ka-interview, normal man lang amon nga meeting usually sa amon nga mga leaders. And gina-discuss pa na namon ina with finality, ti mabalaan gina naton sa last day of filing. If Mayor JPT will return po, mabalik si Mayor JPT. I think nakahambal na sa last time sa iyang retirement, diba lang? Yes. Si Iloilo City Mayor Raisa Treñas.